Siya sincero, no, nga kapangayon sa kapasayloan sa tubangan sa Ginoo, ini nga tao nga mangin bag-o, no, ini nga tao nga makakon si bag-o siya kinabuhi, kaga mangin maayo no ang padulungan siya kinabuhi, no. Ako na mga bating nga kita nga tawag tao, no, nagatingog kita kung paano mga bating nga mga hingin maayo ang kinabuhi, no. Paano nga mangin miniswago na kinabuhi but sa sinilang mga kalibutan. Pero kung kita nga tao mga bating kung gusto ginaton, pag-abot sa spirituhan nun, kung gusto ginaton nga makangkong kita sa mayong kinabuhi, no? Ang ato ni mga batid mo pagdangogit sa Ginoo, no? Pagdangogit sa Dios kay aman magabot ang panahon. Bisa na mangin maayo pa ang imo nga padulungan sa imo nga o kung mangin maayo pa ang imo pagkabuhi sa kalibutan, kung wala ka naman relasyon sa Ginoo, mangin useless, no? Mangin walay singa kapuslanan kay aman, no? Magabot ang panahon mga batid, no? Magawa ko mag Dios, no? Sulo sa imo limuan, sulo sa imo nga ginimo sa nga nagakabuhi pa ikaw, no? Amo na ambal mga batid sa 1 Corinthians chapter 5 verse 10, no? Nga tagsa kita magatubang kay Kristo, agod pagawapan niya, tagsa magabaton sa nakakaigo, sulo sa hinimuan nga maayo kung malain siya lawas nun nga pagkabuhi, no? Amo na nga hindi siya magawakom, no? Sulo sa aton nga natipon, sulo sa aton nga napunda, no? Sulo sa aton nga ginahimo nga kung nga bagpaangkon, no? Sa mga pagkabutang sa niya kalibutan. Amo na nga bating nga ang tao, no? Pagabot sa pag-angkon sa mga pagkabutang nga nagatinguha, no? Nagatrabaho, nagabaka-baka negosyo, no? Para maangkon niya ina nga mga pagkabutang. Apa na mga batid mga useless ones nga wala ikaw singa oras sa Dios.